Sa Good Vibes, may duha ka dalako nga sport events ang ginapatigayon sa karon sa syudad sa Bacolod. Isa ang ginalakipan sa mga private schools sa bukos ka Pilipinas, samtang isa naman ginalakipan sa 61 ka barangay sa Bacolod City. May report si Richard Capaliero. Halos dungan nga nagbukas sang Sabado ang National Private Schools Athletic Association o kung PRISA Games kag ang Congressman Albi Benitez Sports Fest. Masobra sa 12,000 ka mga delegates ang nagabot na sa syudad para sa PRISA Games 2026. 22 tanan ka mga sporting events ang nagapadayon nga ginaawayan sang 17 ka mga rehiyon nga nagpakigbahin sa sini nga kompetisyon. Batang PRISA dahil karamihan sa atin lumaki na. All of us grew up with PRISA. From high school to college, you've been playing for your school, you've been playing for your province and your region. And tonight, you are here to prove one more time your worth of being a Batang PRISA. Luyag sang PRISA nga makaproduce sa mga atleta nga sarang makakuha sang medalya sa Olympics. Nagapanguna sa karon sa medal tally ang Region 6 o kon Western Visayas. Nakakuha na inisang 8 ka mga medalya, lakip na ang 3 ka gold, 3 ka silver, kag 2 ka bronze medals. STI West Negros ang nangin main school host sa sininga tuig. Probinsya sang Negros Occidental naman ang nag-host sini, kaupod ang Bacolod City. And initiatives that promote youth development, physical wellness, education, and nation building through sports. To all the athletes competing in this year's game, may you play with passion, integrity, and humility. Win or lose, may you always remember that the true measure of a champion lies not only in victory, but in character, perseverance, and respect for fellow competitors. Sa Mayo 16, pagahiwaton ang awarding ceremony sang PRISA 2026 kag sa masunod nga tuig pagahiwaton naman ini sa Zamboanga City. Kadungan sa sininga kompetisyon, nagapadayon man sa karon ang Congressman Albi Benitez Sports Fest. Masobra sa 22,000 ka mga pamatanon sa Bacolod City ang nag-intra sa sininga liga. Sang Sabado, nangin dinapit nga bisita ang Gilas Pilipinas star player nga si Bobby Ray Parks Jr. 61 ka mga barangay sa syudad ang nagpakigbahin sa sininga sports event nga ginapangunahan sa mga opisyales sang sangguniang kabataan. Iniimo ko ni as a personal conviction para maguligan ang kada barangay mag-develop sa mga grassroots program na binagyan sa sports. So take advantage, ipakita natin ang ating mga abilidad, ipakita natin na hindi lang kita niya mayo ng sports, mayo lang kita ganay kapagagyon sa ating mga barangay. Sang opening ceremony, ginkoronahan bilang muse ang tiglawas sa barangay Takuling. Richard Caballero para sa DigiCast Negros.